Ginanunsyo sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, kon IFFI, nga mangin tatlo na ang performance areas para sa Iloilo Dinagyang Festival 2026. Magluwas sa Iloilo Freedom Grandstand kag Iloilo Sports Complex, gindugang ang corner Luna Huervana Street sa La Paz, Iloilo City. Suno sa IFFI, ang desisyon ang kasunod sang matunog nga demand sang publiko nga makalantaw sang bug-os nga performance sang tribo sa mga dalanon kag magbutang man sang additional seats. Pahayag pa sang IFFI, nagpatigayon ini sang konsultasyon sa mga nagapasakop nga mga tribo. Maga-coordinate man sila kay Iloilo City Mayor Raisa Treñas sa safety kag security committees, traffic offices kag iban pa nga stakeholders para mas mangin matalunsay nga aktibidad sa gindugang nga judging area. Ipalagas man sang IFFI ang dugang nga mga detalye kaangot sa mga tickets. Madumduman nga sa nagligad nga mga edisyon sang Dinagyang, may mga ginpangpili nga performance area sa syudad, kag ang main venue amo ang Iloilo Freedom Grandstand diri sa area sang city proper.